Pasaway, nagdangat na sa 15 ka mga persona na dakpan sa Task Force kontra Basura nga nagapanghaboy sang basura sa Suba, Taytay kon Highway sa Bacolod City. Yan balita nga itong gintutukan. Humalin sang gitukod sa tinilikdan bulan, nagdangat na sa 15 ang mga nasitahan sa Task Force kontra Basura nga nagapanghaboy sa ila sako-sako nga basura sa kilid sang highway kung sa idalom sang Taytay sa Bacolod City. Pa-community services lang kung isla ng bayad, kag impound ang ilang nga ginagamit sa pagtransport sang garbage nga ginakolekta nila sa mga kundindiin nga kapurukan. Sang damlaglang, pila ka mga manughakot ang nadakpan nga matagbong kuntani sa ila sinako nga basura nga sakay sa tricycle o tricycle sa bahin sa Halangdon sa Barangay 2. Di nga ang barangay 3 ka, barangay 2 kagaula basura. Iyan na isang basurahan? Iya sang 3 pero iya sakop sang barangay 2. Nakuhaan ta naka-picture sa dason nga madakpan ta ka. Wala na tapasin siyanay. Kay balo ka ginaula mo di bawal na ha. Ang iniwalo katoy nga bata, ginsugo lang kuno sang ginikanan nga ihaboy ang ila plastic nga isang paghaboy man sa ila mga kingod sa naandan nga disposal area sa highway. Hindi ka man gaboy. Sa dason hindi ka na din magaboy ha. O pero hindi ka na magaboy ha. Padulungan man sa task force ang bahin sa Barangay Takuling kung sa diin caught in the act ang mga residente nga nagabilin sa ila basura sa gabukid nga basurahan nga kausa sang pagsupon sang tubig. Opod Kiring Casillo, Adrian Preatos, 1 Western Visayas.